Si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogin, sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika, pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina, pag may tisi mo barato na o ipig-ibo pa, tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. And ang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras, las 4:33 sa kaagahon. Oras, ginadulong sang healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Pre-Bio Coffee, kag DTX Premium Coffee. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang inyong tagapagkising tuwing umaga, ito ang Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang kalipunan ng mga balitang lokal, balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa umaga! Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga, kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Mga anak, bangon na kamo kaadlawon na. Malate na kamo sa klase. Mga anak, bugtaw na. Wala ka mo kabate! Kagina po ka nagambal nga magbangon na kay adlawon na! Halos adlaw-adlaw mo na lang tani perme! Malate ka ni ka mo karon! Bangon na! Wala problema. Be patient because patient is a virtue. Be patient because patient is a virtue. Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Good morning! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Balitang K5 sa umaga! Biyernes na Biyernes! Marso 7, 2025. Magkanayang panahon sa syudad sang Iloilo, 26 degrees Celsius ang temperatura sa sining oras. Kumusta ikaw, Ma'am Honey Jean Ganancial, Ma'am Norilyn Villanueva Baker sa United Kingdom, Papa Teten, Manilio family sa Sablogon, Pasig City, Iloilo, Ma'am Laura Sumagaysay, Sir Sherwin Marco, good morning. Las 4:37 sa kagahon. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it.
Inyang adlaw nga ginhimo sang Dios makalipay ka makasadya. Salmo 118:24. Ang adlaw nga Biyernes bukot mariit ha. Subon tining mga pagpapati sa aton nga wala man sang sadsaran. Akon Biyernes gani, Martes, pizza 6, pizza 13. Biyernes Santo, mariit. Ano pag riit na nga? Every single day created by God is a blessed day. Basta nga ikaw sa protection ni Jesus, sa mantle ni Jesus. Sir Sherwin Marco, good morning. Sir Dolsky Ocampo Dalisay, init na tubig, mga pikita, DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Ang DTX Coffee Mix, nagkapanami isang bowel movement. Namili nga sa aga, bala, namimila pating branya, Sir Jean Ray Seaman, Sir George Zucampo, Sir Larry Praso, Ma'am Rose Kabanga Limbagi, samtang nag-usap-usap ka sang pandisal nga ginalibo ni Sir Aldrin Clamar. Malunggay pandisal pa ng ginalibo ni Sir Aldrin Clamar mo. Sir Ruben Gantalao, Ma'am Annabel Gantalao, Sir Ruben Gallego Tabuada, Sir Roland Dimenea, mga manugbaboy dara sa Haro Public Market. Samtang kausap ka sang pandisal, or gani nag-kausap ka sang photo or ibos man ina dira. Kung may solusyon ti carrot cake Carrot cake. Ipares ang healthy nga kape sa imo nga pangape sa mga aga, DTX Coffee Mix. May pre-bio coffee pagid kag DTX Premium Coffee. Available sa Klinika Outlets, Pasig, Kalinog, Haro, kag Kalinog or Miag-Aw Branch. Las 4:39 sa kagahon. Sa tanan nga Ilonggos abroad, Filipinos abroad, blessed morning or good night na. May iba nga mga lugar nga manugtulog pa lang. Si Ma'am Victoria Bernasol sa Saudi. Manog tulog pa lang si Sir Bren Kaligdong. Pero nagapamati gid sila. Thank you sa inyo ha. How's life treating you right now abroad? Ma'am Florenda Sasabo, good morning. Ay Ma'am Josephine Florendo Diaz. Aga pa si Principal to be Ma'am Denden Leisa Caspe. Ma'am Denden, Larry Bell Leisa Caspe, Pastor Adiel Caspe, good morning. Naka-prayer si Tamol Nakamo. Dayan Escoltero Amigleo, good morning. I will never leave you nor forsake you. I will never leave you nor forsake you. Hindi ko gid kamo pagbayaan o kon pagpabayan ang balsang Dios. Hebrews 13:5. May matinion nga nagabatsag ka nga daw nagaisahanon ka na lang nga Sir Bonnie Calad, Ma'am Denden Leisa Caspe, Ma'am Dayan Escoltero Amigleo, Sir Jean Ray Seaman, Sir Reggie Celestre, Sir Glenn Celestre, Ma'am Yora Abong. Pero si Jesus nagapromisa and He keeps His promises. Tumano niya ina, hindi niya gid ikaw pagpabayan. Kamatsagan mo lang ina nga ginbayaan ka ni Jesus. Ikaw malang gani ang nagabiya. Way ka na gani ni gasimba ko Domingo. Panggama imo kakawayan kaga adto to sa beach ko Domingo. Mamimila pating branya, good morning Ma'am Winifreda Sarmiento. Tumar na kamo D3 Bayo ha. Be delighted with the Lord, then He will give you all your heart's desires. Commit everything you do to the Lord. Trust Him to help you do it, and He will. Itugyan kay Jesus ang tanan. Parang ang tanan mangin in order. Sir Buboy Marion Amigleo, good morning. Hello Ted. Ano benepisyo ang mabaton ka pumuloyo kung ma-declare ang state of calamity? Ma'am Denden, frankly speaking, why tanait mabaton nga benepisyo ya pumuloyo Ya iba ng dayan sa gobyerno na magatransact sang pulong para sa bato sa lamok ay manan mo kung may declaration sang state of calamity, why don dayait biding-biding? Kung sino lang dara ang favored contractor na mutan sang mga strong and mighty sa gobyerno, di mo dayaya pilion. Di siyempre, kung ikaw contractor, ikaw lang nag-insindi Pare man imo, Ma'am Denden man. Kahit na it benepisyo sa mga pumuloyo benepisyo tana sa iban nga mga politiko. Buko matanan. Daw taga-distrito mo gikadya Ma'am Denden nga makabenepisyo mo. Alex Sasabo, good morning sir. Ma'am Beverly Berte, las 4:42 sa kaagahon.
Mao may nagdaog sa 649 na Super Lotto taga Cebu. Ako mo nagdaog sa Ma'am Anik Berte, SP member Bebot Bunyibaes. 649 Super Lotto, 109 million pesos. Saan Pebrero 23, nakuha niya ng iyasin nga premyo kagawad Alex Sasabo, Ma'am Maria Cecilia Fujimoto Ismanel, Ma'am Laura Sumagaysay, ay nagtaya sa February 23, 2025. Ang number combination 40, 34, 32, 26, 21 kag 12, 40, 34, 32, 26, 21, and 12. Galing kay ti lawig man ang taya niya. 41 man ka tuig. Kag magdaog. Halimbawa, bi Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot. Ikaw nagdaog, tauan mo man ko. Mami Ason Pineda, Sir Eric Gose, Ma'am Lori Gose, Sir Eliseo Gose sa Barangay Dabong Haniway. Good morning ha, naka-prayer si Tamol na kamo, nakapangamuyo na kamo kay Jesus. Kung kamo abiya magdaog, tauan nyo man ko. Baka maaga patayted ga, pangayo kayo. Why just for fun lang bala. Inyo daw ginabatsag nyo gid. Pati solo winner, Ma'am Denden Lisa Caspeo, Ma'am Denden Barrios, Mami Ubang Bilira. 109 million pesos. Galing kay Taymay 20% pa ini nga tax under sa train law blas ang gobyernota. Las 4:44 sa kagahon. Aboda masubuhay kami nga mga nagkadengge ni 5 ay gid daan financial assistance. Wish ko ang wish ko papay. Salamat sa Ginoo na lang pawasan namon to. Oo man isulat na lang ato Ma'am Denden kabigan na lang nga isa ka hindi manami nga damgo. Anaan mo ang mga state of calamity nga daya? State of opportunity daya para sa iban. Sino naman bakated sa gay kalanjan ka pasibangon? Ay abi mo yun na istorya ko, politiko man. Kinam sanda kung may state of calamity. Way tubig sa sudad, kinam Sino masupply tubig? Di ko may truck di mo ka tubig, may tanker ka. Igo mo Habok kag igo mo gitanan nga ganansya Las 4:45 sa kagahon. Oras dulong sang Klinika Spore Biotics. Klinika Spore Biotics. Stop your anger, turn off your wrath. Don't fret and worry, it only leads to harm. Hindi ka magpangakig o kung magkaugot sa ila, hindi ka magpanginit kay makapalain lang ina sa imo. Salmo 37:8. Hindi kin magpainit ay ang nagapanginit ang kotos pierde. Dapat may self-control kita kay kapin pasubong nga mainit ang panahon Ginapaabot 40 degrees Celsius man ang heat index. Subong adlaw diri sa syudad sang Iloilo, suno sa Pag-asa. So inom gid duro tubig, Ma'am Tersila Ongkay Dicena. Tersila Ongkay Dicena, good morning. Kay Manong Igos, Pablo Lara. Igos Lara sa Lancaster, California, USA. Kay Ma'am Leia Lara. Manong Igos, kumusta ikaw dyan? Si Pac Luis Aldivar, pamati man tuya sa Santa Rosa, Laguna. Kay Inday Nelia Lagandaon, Saldivar Inclan. Manong Dan Calvo, kapangapin na DTX Coffee Mix. Imaw sanda ni Manang Celine Supi Calvo. Sir Joel Finolan Fentes, Ligori Tabosares, good morning. So hindi kin magpanginit itagob anay ang init ulo mo. Kung init ulo mo, perde kagid. Babayin na lang na kung init ulo mo, ginhawa kadalom kag magtalikod. Kay ang Panginulsol urihi lang. Mabea Singguan Sonon, good morning. Las 4:47 na sa kagahon. Oras kinadulong sang DTX Beauty Soap. Pagpaligo ka manghapon, DTX Beauty Soap. Ang rally ni former Vice President Leni Robredo pag-endorse ang iyang mga kandidato sa pagkasenador. Kasanday Bam Aquino, kag Kiko Pangilinan, ipatigayon sa covered gym sang Iloilo Sports Complex. Turog yapon ka suporta kay Leni. Ining disente bala nga pang gobyerno bla. Simple kagwaya sang hindi bala baro-baro. Di isa diri sa mga placard nga nakakuha sa atensyon ta. Dito tayo sa hindi magnanakaw.
Ay halain sa may makawat sa gobyerno, do karon. Dito tayo sa hindi magnanakaw. Duro gyapon supporter ni Lenny. Kagasubong ari pa diri sa syudad sang Iloilo si former Vice President Lenny Robredo. Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot, good morning. Sa mga may flight sa aeroplano, himos temprano. Ang ticket nyo, ang passport. Abi, i-prepare anay. Hindi ka mo mag-irog to sa lalaki sa Chile nga na late sa flight. May bala magdalagan pasulod sa runway. Tuya sa Chile ha. Nalotsan niya ang gabantay sa pre-departure area. Ma'am Maricel Casiple, Ma'am May Kami Benedicto, Manong Igos sa Lara. Di masakay ini siya sa Latam Airlines dito sa Concepcion na Chile. Huwag niya bala-balabagi ang tarmac. Kundi napuhag man ang mga pasahero kag ang piloto, Ma'am Debian Tabugo Nonoy. Himos temprano ha. Kapit pa may mga flight sa aeroplano. Check-in ka. Okay lang na kung naka-online check-in ka. Pero dapat hatagan mo tsansa. Kagatagan mo gid lawig nga oras. By the way, ang power bank malamang sakay ka sa aeroplano subong. International man na or domestic ang flight malamanong Igos Lara. Ma'am Maricel Casiple, dumilian na ang power bank na sobra sa 160 watts. Dumilian sa aeroplano na sunod sa Civil Aviation Authority of the Philippines. Bagi kay Captain James Conner, ang Flight Operations Department Head ng Civil Aviation Authority of the Philippines. Kag hindi lang diri sa Pilipinas, kung mag-sobra sa 160 watts ang power bank mo bala Sir Eric Gose. Sir Eric, magpakatar ka bala Sir Eric. Tara ka lang ka power bank sir nga less than 160 watts. Kung mga 100 watts lang hand carry, why na nasang prior approval. Pero kung maglapaw na gani sa 100, 160, kinanglan pa sa approval sang kaap. Kung mag 160, Sir Eric, hindi na pwede ha. Kaya ang power bank may portable lithium ion or battery ini. Kaya posible ito na ansang sunog. Kaya nagligad to bla Sir Ricky Manaay, Ma'am Antonina Manaay, Ma'am Maria Cecilia Fujimoto Ismanel. Ma'am Cecilia, magpauli ka bla din ma'am sa Pilipinas, salin sa Japan. Hindi ka magdala ka power bank ka sobra sa 160 watts ha? Alas 4:50 na sa kaagahon. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Ang mga headline ginadulong sang DTX 500 kag D3 Bio. Probinsya sang Iloilo ipaidalom sa state of calamity bangod sa dengue outbreak. Mga Pilipino nga wala sang trabaho nagdamo. Nagkaon sang mani sa lawas, healthy. Ang mani basta wala ng asin nami ginakay mananam. Las 4:51 sa aga sa Pilipinas. Ang Kiko Bam Volunteer Campaign gilunsyar sa syudad sang Iloilo. Kanamo sa mga pamatanon nga Ilonggo ang nagpasakop. Report ni K5 Jenny Kaoyonan. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Ted na puno ang Iloilo Sports Complex cover gym sa mga tumalambong sang ginhiwat na Kiko Bam Volunteer Campaign kick-off. Kalabanan K5 Ted sa mga nagtambong amo ang mga youth o kun estudyante gikan sa mga nagkalain-lain nga universidad nga nagpakita gid kay K5 Ted sing ila pagsuporta sa duha ka mga senatorial candidates nga sanday Bam Aquino kag Kiko Pangilinan. Nahibaluan ta K5 Ted nga ang cover gym ang mayara sang kapasidad sang 5,000 ka mga individuala. Present K5 Ted sa among aktibidad sanday former Senate President Franklin Drilon, Senator Risa Ontiveros saganay Vice President Lenny Robredo kag pila ka mga local officials. Kag ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na naka-detox ka pa. Report na gikan sa Iloilo City. Ini si K5 Jenny Kaoyonan para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News. Las 4:52 individual kun English pero kung magkabi kaya sa news writing sa reporting dapat persona o kun tawo. Ayo sa mga nagapamating communication students, mga mascom, kung individual, English na siya. Pero kung magamit ka sa iligay nun, dapat persona o kung tawo, correct?
Las 4:52 na, Ma'am Mary Ann Lumampao, John Len Caso, J. Xavier Clarin Padilla, kay Alex Padilla. Good morning, sir. Hold on, magabalik ang Balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema, kung gidang ako na regular nga regla. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at tumulang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bago nga paglaho. Wala sa maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sa maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Government Louis. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nag-desakto ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaslis ako was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkabira sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa laban. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Magulay Mali. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon.
Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo. Hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Yari ang testimonya sang aton mga ka-K5 na nagdaog sang cash prizes sa Suki Ayuda Promo matapos magbakal sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Ako si Norita Mikin Pama, taga-barangay Salikanan, Pasig. Nagdaog sang 10,000 sa Suki Ayuda Promo sang K5 News FM kag Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Pero migid ako nagbakal sa iya nga mga produkto kay nagabuligid sa akon balatian. Sa mga wala pa makatumas, testing ninyo ang DTX 500, D3 Bio, MyTC kag DTX Coffee Mix. Salamat Kim. Gani ikaw, kung luyag mo man magdaog sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center kag sang mga cash prizes, intra na sa Suki Ayuda Promo. Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM 88.7 para sa dugang nga mga detalye. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok, lalo na ito mang kilikili. Ano yan, alkitran? Kaya kung ako sa inyo, kumamit ng Klinika Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito, mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Klinika Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo, para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Klinika Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Klinika Deo Fresh. Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Klinika Deo Fresh. Klinika Deo Fresh. Available now. Nga aga pamati ka sa K5 News FM. Napamati ako sa K5 News FM kay naanadan ko na. Halin sa una, pagbugtaw ko pa lang sa aga asa sa pagtulog ko. Naka K5 News FM na gid kuya. Ako si Kate Sang Quartero, tunay naka K5. O ikaw, ano bala ang imo kinapamatian? Tutok na sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Wow, may puso. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si George, 35 years old. Damo na ko nga try nga supplement for men. Pero ibagid ang extend. Nasawaan gid namon sa mga amigo ko. Swabe lang kag mag-ans lawas. Bisitingay bala mga meg. The best gid ang extend food supplement for men. Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Jay. Sa totoo lang, 2 years na wala na gid nakaarangkada kay Mrs. Ang natilawan ang extend food supplement for men. Daw hindi ko kapati mo. Nga nagbalik ang kabaskog sang akon pagkalalaki. Gani, salamat gid sa extend food supplement for men. Epektibo gid. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita padayon nga magakumpong bangod wala sang payaay, bisan anuman handa magpalangga, servisyo hindi magdula. Huli nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-ibong sa bagong ang paglao.
In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Ramil Uy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Ramil Uy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, pailuhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko kina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinaranggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan,
is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uni. Ako si K5 Reyes Peong Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw, atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaon. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga trabahante kay di ba? Ginhilalat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosa na hambal ni Joy. Oo pang tapos na. Di amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan og sa aga oras sulong sang DTX 500 kag D3 Bio. Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Blessed morning Manong Igos, Lara and Ma'am Leia Lara sa Lancaster, California, USA. Sir Danny Agpalo sa New York. Kay Ma'am Ching Nervas. Ma'am Ching Nervas sa Alegre Oton. Kay Ma'am Rona Hamilarin. Ma'am Rona Hamilarin sa Alegre Oton, Iloilo. Ma'am Luz Priagula. Thank you also kay Mami Asun Pineda. Ma'am John Len Caso. Kay Pastor Bobby Iriman and Mami Mi Catalunya Iriman sa Barangay Taft, Tapas Capiz. Kay Sir Bimbo Ilumba. Thank you also Ma'am Norma Dana Baldoque, Ma'am Christine Buhat Cardose, kay Ma'am Elsa Dimafilis Arnaiz, kay Sir Noel Arnaiz sa Poblacion D, Duanyas, Iloilo, Sir Jesse James Garvillas, Ma'am Mirnalyn Espanyo Cofreros, Ma'am Sally Tayo Romano, good morning. Masubot ning natabo ka sining karon lang dito sa Poblacion Ilawod, San Enrique. May mekaniko nga nagkayad ka truck bala nga may tubo Manong Dan Calvo, Nini Imbi Lakihon Aujero, Tita Nida Ferolino Aujero, kay Daniel Paul Aujero dra sa Imos Cavite. Ang naguba ang truck, nagsuhot sa dalom. Ginbutangan niya sang jack. Ug galing kay may karga nga daan Ma'am Jayan Piape, Sir Christopher Piape, Ma'am Laura Somagaysay, Sir Marcelo Haudian, Reiki Armentia family sa Kalinog. Nga tubo, so bugat. So ang
ang Jack bala wa niya madara gid sa Ricky Armentia, Jayan Piape, kay Bobby Birondo, Ma'am Sally Piape, dito nag-usdang. Kag napintalan gid ining victim nga si Leo Serrano. Si Leo Serrano taga Barangay Dumiles, San Enrique, Iloilo. Nakaluwas ang imaw na nga si Ray. Kumatian tablang ang statement sang nakakita no, ma-imagine mo Ma'am Lu Saguring ang tawar sa idalom sang truck nga kakarga ang nga may tubo nga daan tibugat. Karon nagdeprensa ang Jack bala. Iban sina kung may ginakayo na ginabutangan pag nila na sang kahoy Sir George Sucampo mo para masiguro bala nga hindi bala mag-usdang. Di pag gustang niya sus dito sa dalom, patay ang biktima. Pamatian tang mensahe or ang pamatian tang statement bala sa nakakita sa insidente nga natabo sa poblasyon Ilawod, San Enrique. Hindi dapat plastar daw ning don. Plastar. Njak na gin plastar ya jak sa bumper kag ibang ili karo. Di pagplastar ko do. Okay do na. Namin do plastar. Hindi na ma-okay doon yung pag-plastar. Nagsuhot ako tapos dalong git sa dalong ka makinatuyat ako nag-plastar kag mag-piga. Pagka nagatubang man, sige magalong piga man. Si Leo? Oo. Ano play doon Leo kada to? Sirano. Sirano? Plastar ko, modo plastar rin manawi di, ate, katuntuon. Sige katuntuan ko mo dyan. Yaring Jack na ya bumper. Di siya nabutang ka, Jack? Sa bumper. Sa sentro. Sa sentro? Sige, Jack na. Pag Jack, karoon nakita ko nag-alsaro yung housing. Nadaradok mo libla. Housing ang housing sa panguna? Eh, kaya housing na kaya na mga iba. Oo. Yan, naparaan kayo ito. Pag i-alsa ka itong housing. So, nabatian ng statement sang nakakita. Diba sila ginabutangan nila sang tukod nga kahoy, Ma'am Bingbing, pagtulunaan mo, Sir Bebot Soloso, Ma'am Betty. Ang ana to, ay good. Tiaryo sa post ng iya sining utod di or pakaisa nga si Jojo Serrano. Kasakit man imo pagkadura to. Nabatsagan mo gid kung paano kasakit. Yaway gid may nakabulig kanimo. That time, kung diin ka man subong to, tandai lang palangga kagid kapamilya mo. Amo ni kasubo sa kamatayon ni Leo Serrano, Ma'am Betty Soloso sa poblasyon Ilawod, San Enrique. Napintalan ka truck na may karga nga tubo. Ikuan bla ang Jack nagbigay mo. So ang pagbigay niya, Ma'am Violi kasi Pebelinson naipit ang tao Ang isa nakaluwas. Kahapon pagid dito sa Barangay Cabano, San Lorenzo, Guimaras, may mag-amay. Jonel Gamilong, bata niya nga si John Lander, 20 years old, may 13 anyos pagid kag 5 katuig, nagpalabod, nagpamukot la. Samtang nagabuton sila sang pukot nila, ginampak sang dako nga balod ang sakayan, nagkapan, nagbaliskad. So dito nga nakita, na lumos ang 5 katuig nga bata na sapuan patay dito sa Barangay Sibaryo, San Lorenzo, Guimaras. Kahapon sa ngapon, ang bangkay sa ngamay, nakita man, patay man si Janel Gamilong. Buhi, nakaluwas na John Lander, 20 years old. Bata ni Janel, kag ang 13 years old. Pero ang 5 katuig, patay. Arit pagido, dito sa Tobias Fournier Antique. Sa mga ginakayanan, may mga lapsag nga bata. Lapsag nga bata. Basta may lapsag bla, no? Abay, hindi nyo git pagpamilin-bilin sa Alibayon, ha? Ang nanay naglibod sang isda. Naglibod bla gabulante. Ang amay at 2 months uma. Ginbilin sa amay ang kay ang asawa at timprano pa nagpanaw, wala sa ispla nagpanaw doon sa aga. Ginbilin niya sa ang iyang bata nga 1-year-old sa Analibayon nga 6 years old. Karon nagpanaw man ang tatay, Ma'am Rica Domingo Kisto, Sir Danny Agpalo. Karon ang bata simpre anong toy ganong buot niya, way gid sa buot. Naglagaw-lagaw, ang ilabalay lapit sa dagat mo, nagparigos. Ginimaw na libayon nga 1 katuig. Yan o abing anong 1 katuig ba kay way na hinalungong? Ang anong katuig man hinalungong? Dito nakita, pag uli ka nanay, ang bata way na sa balay, ilak bataan. May witness, sama niya bata mo tutos sa dagat to. So ang bata ang anong katuig ga proparigos. Tita Merlinda Vilete, Sir Jerome, ang isa ay sa unahan to nakita nagautaw-utaw. So life is fragile.
handle it with prayer. Pangamuyo gid mambaka korne kay mo Ted Francia, pero pangamuyo kay mo da. No, it's not about me. Pray all the time. Ask God for anything in line with the Holy Spirit's wishes. Plead with Him, reminding Him of your needs, and keep praying earnestly for all Christians everywhere. Kag magpangamuyo kamo pirmi nga buligan kamo sang Dios. Sa tanan nga tion magpangamuyo kamo sa bulig sang Espiritu Santo. Indi gid kamo magpatumbaya, kundi magpadayon kamo sa pagpangamuyo. Kag indi ninyo pagkalimtan nga sambiton ang tanan nga katawan sang Dios. Amo na nga pray one another gid kun si Sir Toting pa dumdumanay sa pangamuyo. Ili mo pagkabigon ko lingon mga I am spiritually fit. Hindi, may matinion nga nagaluya kang lawas na galuya. Galuya kita. And the Word of God says sa Psalm 102:28, but our families will continue, generation after generation, will be preserved by God's protection. Amo nang aton nga prayer subong protection gid para sa tanan-tanan. Ang akon mga kaliwat magakabuhi nga luwas sa katalagman. Kag bantayan sila sang Dios. Ang imo kaliwat, Ma'am Maricel Casiple, Ligori Tabaw Sares, Ma'am Ninita Del Prado, Sir Danny Jomeres Agpalo, Manong Igos Lara. Ang akon nga henerasyon, ang imo henerasyon, Pastor Bob, kay Ma'am Denden Leisa Caspe, will be protected. I-claim naton ang Psalm 102 verse 28. Because do not limit the power of the Lord. Pamatian tayong mensahe sa siningaga. Pamatian gid ninyo. Kay ini magahatag sa aton sang reminder. Don't limit God. We must no longer limit Him. It's time to turn Him loose. It's time to let Him be God. I'm asking today for this place to be charged to change. That the days of small prayers, the days of little prayers will be over. And it's time to pray big prayers and receive awesome answers to those prayers. Take the limits off God. No restrictions. No limitations. Take the limits off God. Do not limit God. Do not limit the power of the Lord. Ngayon niya ikaw, Sir Larry Boris, kay Sir Ricky Zabala, Ma'am Jem Agustin, Ma'am Nagliga, di ba nag-request ikaw for prayer kay Sir Ricky Zabala, nga taga-barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City, nga na-stroke. Nag-update ka diri nga nag-ayo na siya. Ma'am, ano na sa kaayo? Subong, kay gusto naton nga ibalon ini. Subong aga, are you down? Are you worried? Are you sick? Come to God in prayer. Pray big prayers. Do not limit the power of the Lord. Come, Holy Spirit, fall on me now. Almighty, sovereign, powerful Father in heaven, Jesus, salamat sang bagong adlaw. Thank you, Lord, nga buhi si Manong Igos Lara, si Ma'am Leia Lara sa Lancaster, California, USA. Buhi si Sir Danny Agpalo. Salamat sa protection mo kay Mami Ason Pineda, kay Ma'am Mimi Lapating Branya, kay Ma'am Laura Sumagaysay, kay Sir Bebot Soloso, kay Ma'am Betty and their family. Salamat sa protection mo kay Ma'am Lorena Sirano, kay Doc Dada, kay Sir Toting Berdejo family, sa Kabasak family, sa Berhamin family, Fernandez family, Kalungsod family, sa Alayon family. Salamat, Lord, sa protection mo kay Sir Eric Gose, kay Ma'am Lori Gose, kay Sir Eliseo Gose, kay Sir Rolly Bandianon Bunyi, kay Sir Bemboy Ilumba, kay Ma'am Ningning, kay Pac Luis Aldivar, kay Sir Dan Calvo, and his family. Salamat gid sa agang ini, Lord. Ginadayaw namon ikaw gid pasalamatan. Salamat for your promise that you will never leave us, you will never forsake us, nor abandon us. You remain faithful sa amon, Lord, bisan may matinyon nga nagaluya kami. Ikaw dira ka pamati, wala pa sang relasyon kay Jesus, ara ka sa ospital, ara sa sickbed, nasubuan ka, milyonaryo ka, bilyonaryo ka, pero may emptiness, may void sa imo tigibsoon. Si Jesus ang kinahanglan mo. You want peace? You want freedom? You want deliverance from all the bondages, bad habits, old habits? Come to God in prayer. Surrender to the Lord. Do not limit the power of the Lord, say mo, because in the name of Jesus, addiction will flee. In the name of Jesus, sickness and illnesses will flee. Subong aga, luhod ka dira, alsang kamot, ibutlang sa iya parte, sa imalawas ka nagamasakit, ang imo kamot, and believe that God will do wonders. Imitlang hindi pangamoyo, Lord, I surrender my life to you. Matawara ko sa akong mga sala, ginabaton ko ikaw nga akong Jesus, akong Diyos, akong kabuhi, sa akong panimalay, sa akong marriage, sa akong negosyo, sa akong health, up to 1,000 generations. I need your protection for my family, Lord, and thank you for your care. In Jesus' name, amen. Ikaw nagbaton ka, Jesus, congratulations. I release healing. Receive your healing.
receive your power, receive your protection, receive your peace, receive your breakthrough. Lord, I pray for harmony and peace sa kada panimalay, reconciliation, safety sa Biluga Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. We cancel unforeseen dangers, kamatayon, linog, sunog, disgrasya, even in mga incidente, Lord, nga makahalunusbo. Thank you for protecting our families from all harm. We declare Psalm 91, the psalm of safety for our families. And we declare, Lord, that sa imo protection, sa imo balaang nga dugo, Lord, we are safe in your precious arms. We commit our lives to you, and we will face this week and with joy and peace and confidence sa imo gid lamang. Tatapa si Sir George Docampo and his family, the Barrientos, the Del Prados, the Pagtulunans, the Sumagaysay. Tanan gid, Lord, kapamati subong ikaw gid magpakamayo sa ila sang tulo-tulo, protection, joy, and peace. This is our prayer with thanksgiving in Jesus' name. Amen. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. My success, at which so many stand amazed, is because you are my mighty protector. You are my mighty protector. Nangin halimbawa ang akon kabuhi sa madamo, tungod kay ikaw ang akon maligon nga manog protektar. Psalm 71 verse 7. I-claim nato nini. Kadamo gid sa mga disgrasya, kadamo gid sa mga kalamidad, Ma'am Mary Jane Seromla, Sir Jesse James Carvillas. I-claim nato nini, Ma'am Elsa Dima Feliz Arnaiz. Only Jesus can protect us. Only Jesus can heal us. Why does ibang pangangalan? John 14:6. The Word of God says, I am the way, the truth, and the life. Psalm 71:7. I'm reaching for your heart. The Lord my God is my fortress, the mighty rock where I can hide. Ang Dios amo ang akon dalangpan, kag palalipdan nga bato. Psalm 94 verse 22. Compares to this place where I can see you face to face. Continue to ask and God will give it to you. Continue to search and you will find. Continue to knock and the door will open for you. Magpangayo ka sa Dios, kagatagan niya ikaw. Magpalapit ka sa iya, kag buligan gid niya ikaw. Magpangamuyo ka sa Dios, kag sabton niya ikaw. Matthew 7 verse 7. This is the word of God. Come in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. God takes all the glory and Christ alone is exalted. I may sound corny, badoy, OA for some. I don't care. It's all about Jesus. I speak Jesus at nga sitwasyon. God will intervene. God bless you all. I declare blessings for everybody. Receive it, claim it from all directions, north, south, east, and the west. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Hindi nyo gikuya pagdayawon na si Jesus lang. Si Jesus ang aton dayawon kag pasidunggan. Kay Sir Christopher Piape, mga tricycle drivers sa Taka, Saro, I pray for your protection sa matag adlaw ninyo nga pagbiyahe. Taxi drivers, mga pilot, mga kapitan, mga seafarer, si Sir George Ocampo, Sir Robert Diaz, Sir Nelson Bietisula Jr., Sir Joseph Armil Patriarca, Sir Francis Arlos, Sir Lorinel Panagiton, Sir Stephen Gonzales. Ang oras alas 5:26 na sa aga, Philippine Standard Time. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Ang probinsya sang Iloilo ipaidalom sa state of calamity bangod sang nagadamo nga kaso sang dengue. May outbreak na. May nagalabot na sa 803 ang kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo subong nga bulan or halin pa sang Enero hasta subong. Kag nadugangan isa ang napatay. Sidi naglabot na sa 6 ang patay bangod sa ini nga balatian. Mataas ini sang 77% i-compare sa nagligad nga tuig sa pariyo nga period nga may 454 ka mga kaso. May man nagkalamatay sang dengue sa Banwa sang Carles, Tigbawan, Pototan, kag sa Oton. Pinakabata nga napatay sa balatian 11 anyos nga baby boy halin sa Oton, Iloilo. Kag 71 years old nga lalaki nagikan sa Carles,
ang pinakatigulang nga nagtaliwan bangod sa dengue. So suno kay Governor Arthur Defensor Jr. nga ginapatun-an niya sa Iloilo Provincial Health Office kag Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kung anong himuon agud ma-declare ang state of calamity. Sa 5:28 sa aga, magluwas sa dengue, Sir Warren Kandame, kay Sir Warren Lamson Bravio, sang Light of Glory Taxi, kay Manong Igos Lara, ang rabies sa probinsya sang Iloilo, nagdigad ka tuig, mataas man. Kag kinakabalak-an bangod nga perte kainit sang panahon, magataas pagid ang kaso. Sang nagdigad nga tuig, 70,405 bite incidents. May patay sa kagat sang Ido, sa Putotan, Barotac Nuevo, Mina, Estancia, kag Alimujan. Inikadungan sang Rabies Awareness Month subong nga bulan sang Marso. Sa 5:28 sa aga Philippine Standard Time, check ta report ni K5 Alex kay ipatuman ang public health standards sa probinsya sang Iloilo bangod sa mataas nga heat index. K5 News FM Kampiyon Report. Liwat nga ipatuman sang Iloilo Provincial Government ang Executive Order 118 o kon ang pagpatuman sang public health standards bangod sang nagataas nga temperatura. Suno kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. karamo sang hazards ang matugas ang tuman kainit nga temperatura. Gani nga ilan na istoryahan sang Iloilo Provincial Health Office o kon IPHO sa ginpatikan ng Department Heads Meeting nga liwat nga ipatuman ang amo nga EO. Dugang pa ni Governor Defensor na pagkit sa EO ang mga balasihan kag kung ano ang dapat nga himuon agud nga makalikaw no sa posible health hazards tuga sang pagbulad sa initan. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sang Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga saranggid makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Mga anak, bangon na kamo kay adlawon na. Malate na kamo sa klase. Mga anak, bugtaw na. Wala ka mo kabate! Kagina po ka nagambal nga magbangon na kay adlawon na! Halos adlaw-adlaw mo na lang tani perme! Malate ka ni ka mo karon! Bangon na! Bangon na kamo kay nagawangal na si Madam! Magluwas kay Madam ay mamuka pa sa inyo. Madam number 2. Weng! Yes! Good morning! Pilipinas! Maayong aga! Maayong aga mas imo, Weng-Weng! Ilog focus kay Weng-Weng para nga magaburo ang duman niya mga tiroy. Si Ma'am Ninita Del Prado kapamati, si Ma'am Ningning Ilumba, si Ma'am Betty Soloso, si Sir Beboto sa Dueñas kapangapidon DTX Coffee Mix. Bugnoan ay si Mama mo, Betty. Mama Betty, ang akon nga fries. Okay. Si Papa Bot, anay Papa Bot? Papa Bot! Naubos mo na ang kape mo. Oo, anak. Si Ma'am Ludzeng Kalumno, Gino Sumagaysay, Lisel Hirsaba Kaluyo, Ma'am Ningning Ilumba man yan. Weng, good morning. Ma'am Ningning. Ma'am Ningning, super nami nga morning. Si Sir Danny Agpalo, anay gabo ka si Sir Danny. Gabot silingon daw gusto niya mag-hug ni Sir Danny. Wow. Virtual hug kay Sir Danny, kay Sir George Ducampo. Sir Danny and Sir George, si ka K5 Weng-Weng nagasend ka virtual hug. Hugot-hugot ka hug. Hugot-hugot, Ged? Yes. Hindi ko ka ginawa. Ang Ged, hindi doon ka, Hindi doon ka butwa. Si Joanne De La Torre, si Papa Teten. Ano yung Papa Teten? Sa Sablogon, Pasay City, Papa Teten! I love you. I love you. Oo, Papa Teten, nagapamatigaw yum-yum, gid sa Mamimi Lapating brand niya, Jayan Piape, kagwapa gid kay Weng-Weng. Huud Tamaan ka, hindi ka sulod sa announcers booth, yung maraway. Hindi why niya sang body shaming di. Sino pagid Ryan Sinon, Divine Grace Flores, Mami Luz Priagula. Good morning, Ma'am Weng. Gapangapi si Papa Bot. Liwat na Papa Bot. Papa Bot. Yes, kamusta ang kape na mute man? Okay, kid. John Len Caso, mga tricycle driver bala.
Si Sir Lito Flores, mga tricycle drivers, ang Haro, Kubay, Balabago Tricycle Owners Drivers Association, nga pamati ka ni mo, Weng. Ano to, Weng, sampuli lang anay, karon sa Foro de los Pueblos, may kantas, Weng, Weng. Ato bilang ambal to sa mga supporter ni Kibuloy, Blama, nung Igos Lara, Sir Eric Gose, nga siya lang gid ang dalan pakadtos langit. Abi, Weng, hapit diri lang ga, may luto na din nga chorizo. Abal si Ricky manaay to sa Tintin, Turo bla sa Bangga, Cabo sa Airport Mandurriao. Mamantuni na manaay sa Digol Tribunal. O may pati mo may luto nga chorizo, ha? Sige, do karon do lagro ko ma-duty, mama. Karon lang. Warren Kandame, boss si Sir Warren, no? Si Ma'am Bingbing, Ricky Manaay, John Len Caso. Sample lang, Biwing, sample lang, patiraw, lanay, patiraw. Sige, sa chorus lang kita, Danay. Dod. And 1, 2. Ladies and gentlemen, our dear Nonoy. Ano mo, Nonoy, hayo na, babae pa yung Nonoy. Si James Carvilles, Nonoy, bira! 1, 2, 3. Son of God, daw siya. Oh yeah, appointed na, self-proclaimed pa. Apollo Carion ang ngalan, Kibuloy. Gatdan kagit sa mga supporter ni Kibuloy, Weng. Lasing ko 34, Jean Ray Seaman. Bugno anay si Sir Jean Ray Seaman sa Iloilo Supermart. Sir Jean Ray. Yes, wadto kita to karon see you around. Weng, pwede ko kakanta para mabunyagan yung mga tanom di sa sports complex. Sambal ni Sir Jesse James Carvilles. Huwag ni si Sir Jesse James. Mana mo ikaw kadaya kwandaya inspiration. Sir Jesse James. Love you. Love kid. Thank you, Weng. Karon sa foro, makanta full blast ni Weng. Mama Betty. Papabot ang inyong inanak di. Basta may fries. Halin kay Ma'am Betty. Pay kondaron na di sa Iloilo City. Basi humoy doon Patrick Monterosa, si Sir Eric Gose, ha? Nagtagjak perfume. Berarti kalawang tawa. Kibolgoro, ambal ni Mamilos. Tagot si Mamilos kay Kibuloy. Thank you, Weng. See you later, Weng. Yes, na. See you later, alligator. Yes, ang ininga update o kon ang ininga kanta. Ang bahanon. Kag ininga pamuhag. Yes. Kag sinabad. Ang ininga sinabad ang ginadulong sa inyo. Nadulong sang? DTX Coffee Mix. Na nakakape ka na, naka-detox ka pa. Gikan sa inyo center, ako si K5 Wayne Zerudo Sanyares. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. Number 1 ang kita, K5 News FM. Juji Borbano! Beautiful! Ambal niya. Pasalamati si Ma'am Juji, anay. Ma'am Juji, thank you so much. Ma'am Silvia Pama, Ma'am Mary Ann Lumampao sa Saudi ka pamalakpaka, Ma'am Analibhade. Alas 5:35. Hold on, pagbalik ta ang aton update sa Regional Meet. Magabalik ang Balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon na istasyon, K5 News FM. Shouting the lives of the Filipino. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 high blood count, suburan mo. DTX 500 suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagkakot sa mga malatian kasuong sa diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure, sakit sa bato, cancer, cyst, tumor. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center
Pag-spice ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Kape nga natin pag-spice ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. Ang natin pag-spice. DTX Coffee Mix. Kawas na pinapal. Kaya BT's Kawan. O magkape, magkape. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakakalitos. Sa kapag-tinaw sa hirap mag-iba man ang kabulan ang may tasing nag-aulog na naitan Huwag na magatuhaw sa kapag-unaw at unang mapanundong ang may tisi may kinuha sa gihapon mahina ng mga luha Gising ang angkan, yung vitamin C na balik-balik sa sihan. Kinatayan niya. sa magpapagla Katatak sa bacterial infection na nagagawa sa diarrhea. Sa Sport Biotics sa Sangkang Alivio. Panliligas for Biotics na. sambaya ay bisan anuman kayugay CFU sa good bacteria. Thousands of students na nilipilado ako ni Government Aid before ko na Mexico almost a decade ago. Nagdagda sa ito ako sa clear na sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang makakain na gusto ko. Oras las 5:39 sa kaagahon. Oras sulong sang D3 Bio kag DTX 500. Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Bugnon ko anay birthday greetings kay Ma'am Lynette Gabata. Ma'am Lynette Gabata sa Barangay Kabilawan, Barotac, Nuevo Iloilo. Greetings from Gabata family, especially kay Ma'am Nancy Gabata Dimson. Ma'am Lynette Gabata, the Lord bless you and keep you, ma'am. Ma'am Angela Nicole Adorio, kay Jamaica Silvias Adorio, Totong Labiogo, good morning. 5:40. Yari na ang K5 kumustahan, sektang update ay pa. Happy birthday, maligay. Sektang update na sa aton nga merkado. K5 Bantay Merkado. K5 Ram sa balita. Go! Good morning kay Five Ted. Yes, ano pinamakal mo, sir? Saan naman kay Five Ted Sige, bira. Dagon-dagon na. Dari ng latest kapresyo sang uga sa Iloilo Terminal Market. Dalinuan, 60 ang 1/4. Tabagak, 25 ang reject ang 1/4. Uga nga pinutos, 20 per pack. Balingon, nga pinutos, 20 per pack. Stickfish, 20 per pack. Balingon, 100 ang 1/4. Surib, 80 ang 1/4. Gapas, 90 ang 1/4. Labahita, 80 ang 1/4. Ginamos ka Tigbawan, 60 ang 1/4. Ginamos ka Benati, 70 ang 1/4. Sweet Pusit, 350 ang 1/4. Boneless Dilis, 250 ang kilo. Gumaang small, 120 ang 1/4. Gumaang big, 140 ang 1/4. Boneless Sapsap, 250 ang 1/4. Lubo-lubo, 140 ang 1/4. Danggit, 250 ang 1/4. Dried fish, per pack, 100 pesos. Kag ang tabagak, 50 ang 1/4 kag 510. Namin ni ang kalkag, guys, sa ikuan mo bla, ikalo-kalo, no? 510. Ang kalkag namin ni Samo sa kalokalo. Oo, namin gid na. Kag mga pick kada yung DTX Coffee Mix. Na meet no? Angela Nicole Adorio, Ma'am Nancy Gabata Dimson, Ma'am Neneng Bianya. Good morning. Thank you, K5 Ram. Sige, rekta dire sa may Iloilo Terminal Market. So, 5 si kag 5 Karen Badilla. Kag ini naman si Ramilo Palek para sa Kimpion nga balita kag serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Thank you, Ram. Tabok kita sa Antique. Last day sang regional meet. Antique, go. Yes, Sir Ted. Sir Gillette, good morning. Crintan. Wala.
What nagasugod? Yes, Sir Julits? Okay, i-check natin ang Antike. Antike, Sir Nestor, ikaw dribble, Sir Nestor, kaya ara pa sa imo ang wibraan natin. Sir Nestor, good morning. Good morning. Thank you, Sir Michael and K5 Western Visayas. Acknowledge ko anay liwat bi ang Iloilo, Sir Ted. Sir Nestor, ari ko dia. Good morning. Hulat kami sa mga final result na. Thank you. Thank you so much, Sir Ted. Brother Julits, please acknowledge. Alang gid brother ko. Sige lang. Standby Rojas o Balenta si K5 Berto Gakit. Anong update kay kadyang adlaw ang closing program kang jang Wibra 2025 Regas Provincia kang Antike K5 Bert. Good morning. Standby sa aton mga pinalangga kag suking nga mga tagparon K5 Bert. Yes, ka-K5 Western Visayas mayong aga sa aton sini nga mga ka-K5 ti subong. This will be the last day, no? Upon katapusan ang pagsambuwa sang pila ka mga hampang nato. Actually, subong adlaw mo man niya ang Parade of Champion. Later, 3:30 PM ni. And the same time, alas 4 karon may ara nga closing program. No? Kung sabihin, diri patigayon ang awarding ceremony sa aton sini nga mga K5. But before subong hapo, subong aga, may mga bilin pa no nga mga nga mga hampang kay ti kapon gintingob gito gin-highlight dito sa mga ball game ka-K5 Western Visayas subong may ara ni nga iyasang football no championship ni within Negros and Iloilo mga ka-K5 and kagapon ang ginplastar taman to ang gaog man to kahapon to ang baseball secondary Negros versus Aklan ni natapos diri ang score nga 11-8 pabor diri sa Negros and kapon first time ni ka-K5 Nestor ka-K5 Western Visayas ka-K5 Nestor dito mga kahapon no di ba naglibot ka, sunod diri ka sa DepEd kuno ginambal diri. This is the first time in Western Visayas Regional Athletic Association sa isa ka game nga isa lang ka game for championship. Dula. Alas 5:45 nagapamati ka mo sa 11. Report ni K5 Berto Gakit ni Berting. Paborito gini Ma'am Laura sa mag-aisay si Berting. Balikan ta. Yes, ka-K5 Iloilo. Gotod ka mo di, gotod di. Good morning. Ilang yedasan by K5 Berto nadura kuno ang audio signal check bi Sir Ted. Okay na. Kaya na gotod eh. Amo na nga nag-dribble ko na idio. K5 Bert. Sa ato sining mga K5 again, K5 Western Visayas, ambasang DepEd ni Kapon, this is the first time, no? Again, nga mag-championship game ang Western Visayas Regional Athletic Association in history nga sa championship game sa isa lamang ka game, no? Between sa duha ka mga nagasambuha nga may linibo nga mga tao nga nagalantaw kay kapon nagsentro gid ni ang kadamo sang tao kay ti kapon niya simple when ordinary nga championship game within two nga mga lugar abi and makita naton na puno diri that's why nag-alang kay bitin oras ta. Ang pinakalitis na lang siguro abe kagamang observation sa iba na lang na. Ate sige aso. Tension lang ting sa medal tali ting. O dagon sa medal tali naton as of March kagapon ni nagpagwa diri ang aton sining Western Visayas Regional Athletic Association DepEd nagapanguna diri
ang Iloilo gindeklarar nga champion ini sa para games kang Western Visayas Regional Athletic Association. We have diri sa aton sini nga medal tally sa province ni ang elementary ang may pinakadamo diri nga medal. Amo ini ang ang Negros Occidental nga may total nga 155 tanan nga medalya, no, and Iloilo 156, Antique 22, Guimaras 26, Aklanderi nga may 58, Capiz nga may 54. Sa may Iloilo 255, Negros Occidental 231, Aklanderi nga may 118 tanan, Capiz nga may 103, Guimaras nga may 52, Antique diri nga may 53. And sa para games, no, nagapanguna ang Iloilo nga may 74, Negros Occidental nga may total nga 47, Aklanderi nga may 31, Antique diri nga may 4, Capiz nga may 27 tanan ka mga medalya, kag Guimaras nga may 3 ka mga medalya. Hindi ta pa matotal ta, pero ang pinakadamo diri nga mga medalya sa karon nga mga tinion, amoy ning nagapanguna nga ang Iloilo ang may pinakamadamo nga mga medalya and gold nga nakuha sa aton siligyapon nga pagtali sa Western Visayas Regional Athletic Association, K5 Western Visayas. Unahan ta K5 Bert, ang Iloilo, Sir Ted, may pamangkot kay K5 Bert. Ting ano pa nga mga hampang subong for championship ang Iloilo kay Berteng? So far, yes, amo ni subong kagapon ni kay subong nga adlaw ang championship ang may ara pa, no, before sang Parade of Champion ang football kag-5 Ted. Elementary or high school? High school ni football, high school championship ni karon Negros kag Iloilo, Masambuwa. Amo na lang na nabilin sa ball game, so ay nasa ibang balantayan. Amo na, wala na kay doon na ubos na to tanan. Sige. Ang mga para games sa to sini nga mga K5. Kay alas 3 ni again ang Parade of Champion alas 3:30, and then pagasundan ini karon alas 4 sang closing program and awarding ceremony later dira sa Binirayan Sports Complex. Okay, sa ilota sa Bacolod, Daddy Babes sa Robert. Dari sa amon sa siyudad sa Bacolod, kahapon ti ginapangin bulahan talang nga ang mga volleyball games ang championship game sa tunga sang Negros Occidental kag Antique. Tinkaluyan man na ang Negros Occidental. Pero ang pamangkot namon dire subong sining adlaw kamanti may pila na lang ka mga ball games o hampang nga nagkalabilin. Ano oras deklara ka mag-closing ceremony, Berto? As I have said, 3:30 diri ang Parade of Champion, Draman Gapon sa may Binirayan Sports Complex, and 4 p.m. no? Amo ni ang closing program, within the closing program, amo man niya ang awarding ceremony ka K5 Babes. May palagas lang ko, kumusta ang assessment sa accommodation, sa mga sidelines na, mga kinawatay, may mga na-hospital, K5 Berto? So para wala naman, sing amo lang tong nagligad, tong do nagsambuwa na lang, nasabuwa lang dito ang Iloilo and Negros nga mga football elementary nga nagsumbaga na ito kundi sumbag dito kaginsipa, no, makita sa video. Ginimbestigaran naman to sa Department of Education ang ining pagsipa sa isa ka ang elementary boys nga football player sa isa ka estudyante man, no, sa Negros Occidental. So far do amo naman lang na. Do wala naman sing iban pa magluwas nga si Brianna Yang, Brianna Angle. Daw siya ito ang Brianna kahapon to, agaw pansin ito siya. Daw agaw pansin gito si si Ang. Gani man ang karisma ni Ang do yung kabig na to siya nga
she is the ang center ang mang iba Sige. Sa tabi sa Rojas, brother. Kumangkot lang di sa kapis kay manog exit ng Negros karon patiga yun nga awarding ceremony may special nga panabi para sa pag-exit sa nga Negros katapusan ng wibraan nila. Actually K5 ka Western Visayas una pa lang nga daan ni kapon na nagligad nga mga inadlaw sa una diri gin-interview naton diri si Governor Bong Lacson. Ginambalya diri it's bitter sweet bitter pait o kag tamis ang ila sini nga pag inaway although nga tinaga sa buwa man ng Negros pero hindi magyapon kaila bala nga sunod diri kay Governor Bong Lacson nga this will be the last pag-upod sa Negros Occidental posible karon may ara nga mga mensahe pagpasalamat nga mabaltang may ara nga mensahe si Governor Bong Lacson iti dako man niya ang nangin kabahin niya sang Negros Occidental mong sa sining ginapatigayon sa kada tuigan nga Western Visayas Regional Athletic Association meet mga K5 so ma-emosyonal may ara posible nga may ara nga mga programa kag mensahe na tuhoy sa sining pagbalhin sa Negros Occidental sa Western Visayas Regional Athletic Association. Thank you so much Rojas sa ilota sa Kalibo, Sir Michael. Sir Nestor, damo salamat ag congratulations sa Antique kahapon na first time again anunsyo gin silang hinampang dira kay hindi na ma-accommodate ang tawo Congratulations sa probinsyang Antique sa maayong accommodation sa pag-accommodate sa aton mga players. Mangkot ko lang di unlike sa mga individual event abi man na K5 Berto nga halimbawa na gold ka ikaw ma-represent sa palarong pambansa sa mga halimbawa team sa volleyball o baseball sila ma-select sila among the best sa mga kada provinces to represent sa palarong pambansa or kung sino ang nag-champion amo gid ma-represent sa palarong pambansa K5 Bert. Kung sino gid ang nag-champion may mga selected tanan ang example may gold ang gold ang tanan nga gold sila gid ang ma-represent depende na sa committee sa Region 6 kung sino ning mga pilion nila to makuha ang team nga iyas ng Region 6 K5 Western Visayas. Sige, oras sa Pilipinas, las 5:55, alang-alang atin tiyempo. Ikuran pag-ibalik kaninyo, K5 Western Visayas. Salamat, Gid! Thank you. Balitang K5. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Ma'am Marilu Vargas Pedroso, good morning ma'am. Kay Tita Nilda Laluyan Laison sa Poblacion A, Dueñas, Iloilo. Ma'am Celine Supi Calvo. Kay Nini Imbi Elviro Lakion Aujero. Tita Nida Ferolino Aujero. Kay Cousin Paul Daniel Aujero sa Imos Cavite. Pak Louie Lagandaon sa Livar. Kay Sir Randy Antiqueña. Sir Edward Chong Rindon dira sa Labrador Boarding House sa Luna La Paz, Iloilo City. Kay Ma'am Jerilyn Hisugan Caballes, Sir Ali Caballes, good morning also. Kay Vice Mayor Panga Lamasan Picso sa Barangay Tipolo, Dueñas, Iloilo. Kay Kapid Jeneline Labiaga Panes, Ma'am Sylvia Pama, kay Ma'am Veronica Saison, thank you. Ma'am Dina Balikanas, kay Ma'am Nancy Gabata Dimson, and once again birthday greetings kay Ma'am Lynette Gabata. Ma'am Lynette Gabata, happy birthday ma'am. Dira sa Barangay Kabilawan, Barotac, Nuevo Iloilo. Ma'am Zinaida Kaumanikan. Huo ang mga hilamon nagakalaya, kag ang mga bulak nagakalayong. Pero ang pulong sang Dios nagapadayon sa walay katubtuban. Isaiah 40 verse 8. Thank you Ma'am Beng Beng for sharing the word of God. Ma'am Winifreda Sarmiento, thank you. Kay Ma'am Angela Nicole Adorio, Totong Labiogo. Ari pagit ang message ni Ma'am Beng Beng, para sa Ginoo ano gid bala ang mga kapungsuran. Kaangay lamang ini sila sang isa ka tulo nga tubig. Ang malayo nga mga kapuruan mamag-an subong sang yabok. Isaiah 40 verse 15. Ma'am Nancy Dimson kag Gabata families abroad sa Canada kag sa Barotac, Nuevo, blessed morning. Ma'am Betty Soloso, Ma'am Weng, lagaw ka di ba sa Dueñas?
kay may pahampang Summer League opening parade do karon. Weng ginapadto ka to ni mama mo bete. Sadwenyas. Ayawa na ka to ka usap ka french fries. Wala to si papa mo bot. Ma'am Anali Bahade, good morning. Thank you also kay Ma'am Judy Borbano, Sir Reggie Celestre, Akas sa Carinderia, Jerel Burgos Tanangonan, good morning. Rose Me Bagaforo Bailaran, kay Sir Moreno Bayuran sa Barangay Salihid, Barotac, Nuevo, Iloilo, Bayuran family, thank you. Sir John Bayuran, as believers, we are called to live with intentionality, pressing toward the mark of Christ's likeness and eternal fellowship with Him. Let us commit ourselves to this pursuit, trusting that God will complete the good work He has begun in us. Philippians 1:6, nasiguro ko gid nga ang Dios nga nagsugod sa paghimo sang maayo nga mga butang sa inyo, magkapadayon gid sa paghimo sini hasta sa adlaw nga si Kristo Jesus magbalik. Philippians 1:6. Thank you, Sir Nerio Tabugo, for sharing the Word of God. Gerald Borgos Tanangonan, L&J Store, salamat sa pagpamati. Salamat, salamat, O Jesus. Kay Ma'am Tesilin Kalahatan Sera. Ma'am Tesilin Kalahatan Sera, thank you ha. Sir Ronnie Salpin, Ma'am Laura sa Magaysay, Ma'am Margie Pangilan. Ma'am Margie Pangilan, good morning. Boss Sabado, pagpamati sa Kumustahan with Pedro, with Sir Val Pedro Billones. Alas 8 sa aga, tubtub las 9. Kagalauna sa hapon of Calvary with Pastor Nimisio Tahala. Kung may pagsubok man, magpamati sa DTX 500 Morning Newscast, Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. Ma'am Sally Tabugo Velete. Ma'am Sally Tabugo Velete, thank you ma'am. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio! Ako si Norberto, isa ka atlet. Dako gid na bulig sa D3 Bio. Tungod ginapapagod niya akong maskulo sa adlaw-adlaw kong aktibidades parehos ang pag-ehersisyo. D3 Bio! Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million auric unit score sa talagsan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Pasami ka bala nagaugtas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabangdanan sa madasi nga pagtingula, kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkabulingon malimtan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahiligid sa kape. Apang talupangdan ko nga makula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akong pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundot Ausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Ricky, isa ko ka-guard. Sige kog pulang, luti kog buntag gabi mo. Nanglan sa akon nga kubra. Alerto gid ko sa 24 oras. Gatik gid ko, vitamin C. Ang Mighty C, dabis gid pagpabaskog sa lawas. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang Mighty C. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa Mighty C. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika.
Sa amon mga suki sa kahanginan, mga supporters kag pinalangga namon nga tagpalamati. Salamat sa inyo wala untat nga suporta sa pagpamati sa kampyon nga istasyon. Sa Iloilo, padayon kita nga magapangalagad sang tampad nga serbisyo publiko, magadulong sang mga balita kag impormasyon nga wala sang may ginaapinan, serbisyo nga matuod gid lamang. Ini si K5 Ray Espeja Umalay sa Iloilo K5 News FM. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Gadalhay ang pag-ariya. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mags 4 Biotics. Gatap na sang bacterial infection na nagatuga sang diarrhea. Sa Spore Biotics, sasig ang alibyo. Magklinika Spore Biotics na! KKB K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition Iloilo City. Luyag mo ba lang nga magbisita kag maghatag sang kasadyahan kag papremyo ang K5 News FM 88.7 sa inyo nga kapistahan sa barangay? Magkadto lang sa istasyon sang K5 News FM Iloilo ukon mag-message sa amon official Facebook page agod mag-inquire kung paano kami makakadto sa inyong barangay. Masinadya kita mga ka-K5 sa KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. KKB na! Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance yan. Memory Advance Syrup. Bumaka sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, Apan Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Calinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Calinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Klinika Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Klinika Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo, para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Klinika Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Klinika Deo Fresh. Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Klinika Deo Fresh. Klinika Deo Fresh. Available now. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galao magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Ka, ma-joyride man tabi ka.
Wala sa kondisyon ang makina ko ga. Hindi makari ba? Mag-extend ka! Extend Supplement for Men. Gawa sa maca. Isang herb na nagpapataas ng ating energy at stamina. Tika, ma-joyride na ta. Kapot ka! Kay wala na ni preno-preno ha? Sakay ka kitiya. Siyempre, naka-extend ko yan. Basta sagad nga driver, extend, lover. Extend Supplement for Men. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Las 6:09 sa aga, oras ginadulong sang DTX 500, D3 Bayo, kag Mighty C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Ka K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa DTX 500 Morning Newscast. Biyernes na, Marso 7, 2025. Mga ka-K5, mabatian kita sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinagi sa aton nga official Facebook page, kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si ka-K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sa kaaluan sang Klinika D3 Bio. D3 Bio nahimo sa extra virgin coconut oil kag vitamin D3 sa mga nagabalik-balik ang hilanat, ubo kag sipon, may fatty liver kag kidney stones. Kung ikaw malipaton, magtumar sang D3 Bio. Disenyo sang Kabagan Santa Maria Bridge sa Isabela, Sala. Suno kay Presidente Marcos Jr. kabangdanan nga na rumpag. Probinsya sang Iloilo mahimo nga ipaidalom sa state of calamity bangod sa dengue outbreak. Sa San Enrique, Iloilo, mekaniko na pilpilan sang truck patay. Antique, silver medalist sa volleyball secondary girls sa regional meet. Balitang Regional. DTX 500 Morning Newscast. Sa Misamis Oriental, van nahulog sa Pilas, isa patay. Balitang National. Balitang National. Presidente Marcos Jr. ginmando ang investigation
sa pagtibusok sang fighter jet sang Philippine Air Force. Balitang National. DICT Secretary Ivan Uy nag-resign. Balitang International. Amerika temporaryo nga ginuntat ang intelligence sharing sa Ukraine. Balitang Negosyo. Utang sang Pilipinas naghabok. Balitang Sports. Sa NBA National Basketball Association, LeBron James naghimo sang bag-o nga record. Balitang Entertainment. Miss Universe 2025 pageant may bag-o nga organizer. Balita Extra Special. Lalaki nga nagapabugal nga hindi madutlan sang bala, gintiro, pilason. Walang atik bla. Hindi magpabugal, remain grounded, remain humble at all times. Lasa stress na sa aga. Kadungan sa imo nga pagpamati sa DTX 500 Morning Newscast, Pastor Bobby Iriman, Ma'am Mimi Catalunya Iriman sa Taft Tapas Capiz, kay Ma'am Jing Carbonilla Catalunya sa Bingawan Iloilo, Ma'am Debsi Hamosa dira sa Zone 6 sa Sambagharo, Iloilo City, Ma'am Ludi Gulilaw sa Bro Mars Place, Ma'am Maribel Parenias, Sir Erwin Paduganaw Sangasa, Ma'am Joy Hordan, pagpangape DTX Coffee Mix. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa. Top story of the day. Balitang National. Ang top story of the day ginadulong sang DTX 500 kag Klinika Spore Biotics. Sala ang disenyo sang narumpag nga taytay sa Isabela. Inyang ginpahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Hinimo sa Presidente ang pahayag matapos ginbisitahan ang Kabagan Santa Maria Bridge nga narumpag matapos sunod-sunod nga nagtabok sa taytay ang 3 ka overloaded nga dump trucks. Ginpahayag sang Presidente nga sa karon sentruhan anay sang gobyerno ang pagkaayos sang taytay antes pasabton ang yer sa likod sang proyekto. Ang taytay nagalaba sang 990 meters kag ginabukusan sang 12 ka arko kag 10 ka span sang pre-stressed concrete na girders kag design lamang para sa mga light vehicles. Nagumpisa ang pagtukod sang taytay sa Nobyembre 2014 kag natapos sang Febrero 1, 2025 nga may kabugusan nga pondo nga 1.22 billion pesos. Si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ang ending nito, ang punot-dulo nito, design flaw. It is a design flaw. Mali yung design. Ang history kasi nito, dapat ang funding nito was supposed to be, ang project cost nito is 1.8 billion. So binawasan to under 1 billion para makamura. Ayan, inayos ngayon, ginawa ngayon yung detailed design. Design is really weak. Dahil kung tutusin ninyo, this is supposed to be a suspension bridge. Nakasabit. Nakaganyan yung arko na ganyan, tapos yung bridge suportado ng kable. Ito lang ang suspension bridge na nakita ko sa buong mundo na hindi kable. At yan na mismo ang bumigay. Ayan. Diyan bumigay yung bakal. Balitang lokal. Las 6:10 isa aga Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita lokal. Ang balita ginadulong sang D3 Bayo kag Mighty Sea. Gina-consider sang Iloilo Provincial Government ang pag-declare sang dengue outbreak kag state of calamity sa probinsya sang Iloilo bangod sa paday nga pagtaas sang among nga balatian. Suno kay Iloilo Governor Arthur Rivera Defensor Jr.
makita ang pagkinahanglan nga mag-declare sang outbreak kag state of calamity bangod nga kun ipaanggid ang data sa dengue nga na-record sa nagliyot nga tuig kag sa karon nga tuig kasubong man nga period dako ang pagtaas. Dugang pa ni Governor Defensor Jr. makalarma man ang 5 o kon 6 na ka mga nagkalamatay sa dengue nga mas mataas sa duha nga na-record sa nagliyot nga tuig sa amuman nga Morbidity Week reporting. Nagapanawagan naman ang gobernador sa mga pumuluyo sa probinsya nga padayon nga magbulig sa pagpanglimpyo agud mahagad-hagan ang epekto sang balatian. Sa karon may 803 na kakaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo. Kag nadugan ang patay matapos nga nagtaliwan ang lalaki nag-edad 47 anyos halin sa Carles, Iloilo. Sa dugang pa nga balita lokal, may mga balatian sa Corazon kag atay labi nga maapektuhan sang extreme temperature. Yari ang report. Mangintuman kaapektado sa extreme temperature o kuntuman kainit sang panahon ang mga may balatian sa Corazon kag sa atay. Inaging payag ni Iloilo Provincial Health Office o kon IPHO Head Dr. Maria Socorro Quinion. Sa interview sa K5 News FM Iloilo, sulod sa doktor bangod sang climate change, ang temperatura ang naka-register sang pinakamataas o kon record high kag mahimo nga ini ang mas magtaas pa. Dugang pa sa natungdan bangod sini ang mga vulnerable o kon may mga balatian sa Corazon kag sa atay ang mahimo maapektuhan pinaagi sa mga heat-related diseases nga makapalala sa mga balatian. Ang dari nagpanugyan ng IPHO nga likawan ang pagbulad sa initan, mag-inom sang madamo nga tubig, kag mas tempranuhon ang oras sa mga physical activities agud malikawan ang tuman ka init sang silak sang adlaw. Kay man ang ato ni nga extreme na temperature can lead to heat-related illnesses, symptoms of which include dehydration, di ko may kidney problem na siya or may renal problems or may heart condition, ma-worsen pagid na, no? And this could lead to also electrolyte imbalance, no? And the likes. Inisika K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Las 6:10 sa aga, Philippine Standard Time, oras tulong sang Mighty C Syrup for Kids. Iloilo Response Team, hugot nga ginamonitor ang nagataas nga heat index sa syudad. K5 Jenny Kaoyonan sa report. Hugot nga ginamonitor sa Iloilo City Government ang nagataas ng heat index sa Iloilo City. Ini kasunod sa advisory sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, DOST Pag-asa kag Department of Health o kon DOH na kinahanglan na nga preparahan ang nagataas nga sobrang inita. Samtang naka-high alert naman ang Iloilo Response Team. Sa diin naging pasalig ang Iloilo City Government nga may ready nga medical supplies sa tion sang emerhensya. Report nagikan sa Iloilo City, ini si K5 Jenny Kaoyonan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang inig balita ang ginatu. Las 6:20 sa aga, Philippine Standard Time, oras tulong sang healthy nga kape, pre-bio coffee, mananam. I-declare nga kampiyon ang Team Iloilo sa Para Games sa Western Visayas Regional Athletic Association Meet 2025 sa Antique. Ang Iloilo nag-angkon sang 44 ka gold medals, 21 ka silver kag 9 ka bronze medals. Nagpangadawa ang samtang nagapanguna man ang Iloilo sa medal standing sa secondary level. Sa diin may 102 ka gold medals, 77 silver kag 76 bronze medals. Kinasundan sang Negros Occidental nga may 91 gold medals, 77 silver kag 63 bronze medals. Sa elementary level, nagapanguna ang Negros Occidental nga may 69 gold medals, 39 silver kag 47 bronze medals. Nagapangadua ang Iloilo nga may 58 gold medals, 66 silver kag 32 ka medalya. Ang hinampang magatakop na karon sa hapon.
Dako nga bugal sa mga taga-Pototan Iloilo ang duha ka swimmers sang Pototan National Comprehensive High School sa pagdaog bilang overall champion sa swimming secondary boys sa Wivraa 2025 nga ginhiwat sa probinsya sang Antique. Ni amo Sanday Friends Enrique Pasadilla kag John Rainier Pasadilla nga pareho naghakot sang medalya sa kompetisyon. Si Friends ang nagdaog sang 4 ka gold kag 3 ka bronze, samtang si John Rainier naman ang nagdaog sang 4 ka gold kag 1 ka bronze medal. Ang ini nga kadalagan sang duhang mangin alagyan sang ila nga pag-represent sang Western Visayas sa hiwaton nga palarong pambansa. Las 6:22 sa aga, oras kinadulong sang Mighty C. Dapat saradong pertahan sang modernized bus. Sa tiyon nga nagadalagan, agad malikawan nga mahulog ang konduktor o kon pasahero. Suno kay Raimundo Parcon, chairman sang Western Visayas Transport Cooperative o kon WVTC. Sa 6,000 pesos ang multa sa Land Transportation Office kung maglapas diri. Hindi man dapat nga magsandig sa portahan sang bus ang passenger assistant officer o konduktor kag dapat magulat gid sang go signal antes sinibuksan. Mahimo naman makareklamo sa opisina sang Transport Cooperative agod matadlong ang practice kag hindi na masulit. Naibaluan nga sa syudad sang Bacolod may napatay nga passenger assistant officer matapos nga mahulog sa bus kasunod nga ginbuksan ini samtang nagadalagan ang salakyan. Si Raimundo Parcon. Ang sa mga naog ng pasayro, amo na ang iya nga pagbukas ng pertahan ni Yakim kag pag after nga naog ang aton pasayro, dapat i-close inaliwat sang driver, no? Si driver sinang ka-control, no? Amo lang sa subong ang inang insidente bago gid lang may report kung sa aton after sa Balitang lokal. Sa San Enrique, Iloilo, mekaniko na pilpilan sang truck patay. K5 Aaron Refuyo sa report. Pahayag, mekaniko nga nagakayo sang truck patay matapos nga napilpilan sa Banwa sa San Enrique. Nagapungko, samtang napilpilan sa truck. Ini ang sitwasyon sang lalaki, sang naabtan sa otoridad, matapos nga napilpilan. Ining nagluntad sa isa katalyer sa Barangay Poblacion, San Enrique, Iloilo, aga sang Marso 5, 2025. Suno kay Fire Officer 2 Christ Vert Villones, Chief Emergency Medical Service ng San Enrique Fire Station. Naabtan na lang nila si Leo Serrano, 50 anyos, nga nagapungko samtang napilpilan ng ulo sini. Lakip ng iyang alawas ang pumpers ng 6-wheeler truck nga ginakargan sa tubo. Kagyara sa idalom sa tunga nga porson sa truck, kag natrap ang upod sini nga si Relax ay 42 anyos nga maswerte luwas sa katalagman. Base sa pagpangusisa, nagpisake and jack nga nagaserbi tukod sa truck, rason sa insidente. Nagdugay naman sa kinabanta sang napulo kon 15 ka minutos antes nakuha ang lawas ni Serrano. Check ko gid sir ang iyang pulso sa liog. Ko ang iyang vital signs wala gid. Tapos nakitaan ko ang iyang tsura deformity sir ko silingon ng hindi lang sakto ang shape kay iyang ulo. Kag base naman sa nakuha ng impormasyon sa K5 News Team, wala na ginpablatter sa pamilya sa biktima ang nasabit nga insidente. Balita nagikan sa Banwa sang San Enrique. Ako naman sa K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Las 6:25 sa aga sa San Lorenzo, Guimaras, mag-amay patay matapos magkapan ang ila sakayan nga sakyan. K5 Karen Badilla sa report. Mga ka-K5, nagkapan ang motorized fishing boat nga ginasakyan sang mag-amay ditoya sa baybayon nga sakop sang Barangay Cabano sa Banwa sang San Lorenzo sa probinsya sang Guimaras sa tong Marso 5 sang hapon siniya nga tuig.
Ginkilala ang mga biktima nga sanday Janel Gamilong, 34 anyos, mangingisda, bata sini nga si alias Jan, 5 katuig kag 2 kahimata nga sanday alias Zyrel, 13 anyos, kag John Lander Gamilong, 20 anyos, lunsay residente sang nasambit nga lugar. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Senior Master Sergeant Ramiro Anyola, investigador sang San Lorenzo Municipal Police Station, ginpahayag sini nga nangisda ang mga biktima sang ginhampas sa mabaskog nga balod ang ila sakayan pandagat sa baybayon nga sakop sang Cabano, alas 5 sang hapon, Marso 5. Nakatingwa naman nga makaluwas sanday Zyrel kag Lander apang bangod sa dalagko nga balod, wala na sarangan ni Jonel nga makaluwas kaupod ang iya bata nga karga sini sa iya nga likod. Samtang nasapuan naman ang bangkay ni alias Jan sa baybayon nga sakop sang barangay Sebario sa amuman nga Banwa, alas 6:45 kahapon sang aga kag pasado alas 5 naman kahapon sang hapon, Marso 6, sang nasapuan si Jonel nga wala naman sang kabuhi. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Balita lokal, nagapabilin nga manageable kag under control ang sitwasyon sang illegal nga droga sa Western Visayas. Suno kay Maria Graziela Tanalion, ang Information Officer sang Philippine Drug Enforcement Agency Conpidea Region 6. Ang pagtaso kon pagdamo sang mga na-confiscate ang indirekta nga nagalala kung nagapalala sa problema sa illegal nga droga sa rehiyon. Dugang panitan na Leon nga natumod na sang intelligence units. Rason nga na-operate ang nasambit nga mga subject person. Samtang kalabanan sang dalagkon nga confiscations ang na-operate sa Negros Occidental. Sa karon ginasentruhan ang mga puerto, terminal kag airport nga among vulnerable areas nga posible ginaagyan sang droga pasulod sa rehiyon sa East. Alas 6:28 sa aga. Sa istansa Iloilo, 2 ka balay na sunog. Arbat sa report. Wala gid sang may nasalbar ang 2 ka pamilya matapos nga masunog ang ilatag sa mga balay pasado alas 8 sang aga sa Proklagaw, Barangay Paon, Istansya Iloilo, Marso 6, 2025. Ginkilala ang 2 ka tag-iya sang balay nga sanday Rosalie Destrajo, 59 anyos, may bana kag 6 ka mga kabataan, kag si Felicidad Gregorio, 35 anyos, may bana kag 2 ka mga kabataan. Sa interview sa K5 News FM Sara kay Destrajo, tuman gid ang ila kasubo sa natabo nga sunog sa ila Malaya. Sunod sa iya, nagapaligo ini sang iya apo sa bubon sang matabo ang insidente. Base naman sa pahayag ni Gregorio, nakabati ini siya sang lupok halin sa balay sang iya tiya, kag gilayon ini nga nagwa sa iya puloy-an, kag didto niya nakita nga nagadaba-daba na ang kalayo sa balay sang iya tiya. Gilayon man ini nga ginrespondihan sang Istansya Bureau of Fire Protection agod nga mas mapadasig pagid ang pagpalong sang makahalalit nga kalayo. Sandig sa investigasyon sang Istansya BFP, nagbilin sang kapin 55,000 pesos nga balor sang kahalitan ang amo nga sunog. Samtang gindeklarar naman nga totally damaged ang balay ni Nay Rosalie, samtang partially damaged naman ang balay ni Gregorio. Sa karon padayon pa ang investigasyon sa katapos ng Istansya BFP angot sa gintunaan sa nasambit nga sunog. Ako sa K5 Region Arbat Bataanon para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. This news is brought to you by Loyal nga tagpalamati sang K5 News FM Iloilo, daog sa ilogo mo promo. Ka K5 Kim Kaluyo sa report. Mga ka-K5, padulong kita karon sa may Airport Mandurriao kung sa rin na magahambang ang ating nga first winner sa ilogo mo promo sa K5 News FM Iloilo. Ang tagdaog din mga ka-K5, sila ang mga solid listeners ng K5 News FM Iloilo nga wala gid nagahalin-halin kag nagaliso-riso sang ila mga radyo. Mga ka-K5, subong naga-prepare na kita, kayo managsulod na kita diri sa ilabalay, no? Kag marmampang na silari, mga appliances, mga ka-K5, di nakasalalay ang ila kapalaran sa ilang paglugo, no? Mayari diri nga cash prize, mayari nga 1,500, mayari nga 800, mayari nga 500, mayari nga 700, and of course, 2,000 pesos!
Personal nga nagpadulong ang K5 News Team kaginusoy pasulod sa may Zone 1 Barangay Airport Mandurriao, Iloilo City para sorpresahon kag palipayon ang pila ka mga residente kag pahangpangon ang nagdaog sa dakop ka ilugo mo promo sang K5 News FM. Mainit naman ang naging pag-abi-abi sa mga residente sa nasambit nga lugar, ilabi na ni Ma'am Rosie Takan nga amo ang una nga tagdaog sa nasambit nga promo sang estasyon. Siya ang naglogo sang duwa ka mga dice sa diin ang una nga dice ang mga papremyo amo ang mga appliances, sa ikaduha nga dice cash prizes. Mainit naman ang pagpalakpak sang iya sini nga mga amiga kag mga kasona para maboost ang moral ni Ma'am Rosie. Okay, game na game. Sa una sini nga paglogo ay aba ang iya ginahandom nga blender ang iya nga nakuha. Baylo. Iya boy! Ay, real. Tod. Ako tabi, ma'am. Blender. Pag sa ikaduha naman, nakuha siya ni ang 700 pesos nga cash. Wala na! Ma'am, ari na ang 700 ya. Tapos ara naman ang blender ya kasi 5 months ulit. Palakpak pa sa akin! Nagpasalamat naman si K5 Rosie sa iya nga mga nabaton. Ako nagpasalamat kay Dr. Amel Oy. Sa iya nga mga papremyo sa akon. Wala ka pamati dira, magpamati na kamo sa K5 Iloilo. Pero wala din na nagatapos, nagpahampang pa kita sa mga kabataan kag even sa mga oldies dira sa lugar sa Airport Mandurriao. Ang una nga hampang amo ang Hep Hep Hooray K5 News FM version. Kag ang ikaduha naman amo ang exciting stop dance. Padayon lang sa pagpamati o kung magpamati na sa K5 News FM Iloilo 88.7 sa lilisuan sang inyo mga radyo. Mga ka-K5 na payuhom naman nato ng pila ka mga pumuloy sang Zone 1 Barangay Airport Mandurriao, Iloilo City kag base sa masunod, kamo naman ang bisitahon sa K5 News FM. O podri ang bugos nga K5 News Team ini si K5 Kim Montaño Caluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Regional. Las 6:34 sa aga, Antique silver medalist sa volleyball secondary girls sa Regional Meet 2025. Family Palanog sa report. Nabot ang Antique National School of Ans ang silver medal sa volleyball secondary girls sa nagapatigayon nga Western Visayas Regional Athletic Association o Conwebra Meet 2025. Sa interview kang K5 News FM Antique kay Aqua Marfil, Best Libero, ang naging payag nga tumantana nga nasadyahan sa andang naangken nga kadaragan bangod na bayluhan man ang andang hard work. Suno kay Marfil nga nasyakta na sa anang nabaton nga pagkilala bangod may mga masagad pa kana. Apisar ka dyan nagapasalamat sa gihapon ng atleta sa nabaton nga pagkilala. Sa pihak nga bahin, ginpabutyag naman ni Janiela Fabila, second best middle blocker ang anang kasadyahan kag tumantana ka proud sa andang kadaragan ilabiran sa anang grupo kag wara naman ginekspektar ang naangken nga pagkilala. Naanget ka dyan, nagapasalamat ang mga tiglawas kang probinsya sa volleyball secondary girls sa suporta nga andang nabaton halin sa andang pamilya, mga abyan kag mga Antikenyo. Mamanaan na pierde ang Antique sa Negros Occidental sa championship match sa score nga 25-15, 25-10, 25-10. Naangkon naman kang Negros Occidental ang gold medal, samtang bronze naman ang Aklan. Sa pihak kadya, nangin maragtasan naman para sa probinsya ang pinakauna nga pagsipal kang Antique sa Wivra at championship sa volleyball girls. Balita halin sa probinsya kang Antique, K5 Family Palano para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Antique. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Balitang Regional. Sa Kalibo Aklan, mekaniko, arest.
apektado sa paghupot sang bala kag armas. K5 Gloria Villas sa report. Naglunsar sang raid ang mga otoridad sa balay sang isa ka mekaniko sa Barangay Tigayon, Kalibo, Aklan bangod sa illegal nga paghupot sini sang armas luthang. Pinaagi sa search warrant, nadakpan sang kapulisan ang subject sang operasyon nga si Reggie Ibotnande, residente sang nasambit nga banwa. Isa ka unit sang 38 revolver kag 5 ka mga bala ang nakumpiskar sa nasambit nga operasyon. Suno kay Police Major Frenzy Andrade, madugay na nga ginareklamo si Ibotnande bangod sa pagpalupok sang pusil kag paglagas sa mga tao gamit ang ice pick. Gindala sa Kalibo Police Station ang mga na-recover nga ebidensya para sa nagakaigo nga disposisyon. Samtang magapangatubang naman sang kaso si Ibotnande bangod sa paglapas sa Republic Act 10591 o Comprehensive Law on Firearms and Ammunition Act. Balita gikan diri sa probinsya sa Aklan, ako si K5 Gloria Villas para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Kalibo. K5 News of FM. 500 Morning Newscast. Las 6:37 sa aga, oras kinadulong sang Extend Food Supplement for Men. Sa Misamis Oriental, van nahulog sa Pilas, isa patay. Kay Buscaino sa report. Isang patay at 11 sugatan nang mahulog ang van sa bangin sa Dayawan, Villanueva, Misamis Oriental. Kinilala ang nasawing 22 anyos na si Lelen Zambas, residente ng Santa Cruz, Taguluan, Misamis Oriental. Galing umano sa libingan ang magpamilya sa Barangay Imelda. Pauwi na ang pamilyang Zambas nang biglang nahulog ang sinasakyan nila sa bangin na 100 meters ang lalim. Sa lakas ng impact, dead on the spot ang nasabing babae. Di pa malinaw sa Villanueva Municipal Police Station kung nawala ng preno ang sasakyan ng mga biktima. Nagpapatuloy pa ang kanilang investigasyon. Paalala naman ng Villanueva MPS sa lahat ng bumibiyahe na mag-ingat upang makaiwas sa aksidente. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. Mas sobra 6 kagatos nga armas na confiscate sa Central Luzon. K5 Roel Tarayaw sa report. Umabot sa mahigit 600 armas ang napasakamayin sa mga otoridad kaugnay sa pagpapatupad ng mas pinigting na revitalized katok ng Police Regional Office 3 sa iba't ibang lugar sa gitnang Luzon. Nasa 599 na short firearms at 4 na long firearms ang na-recover ng mga otoridad. Ang lalawigan ng Nueva Ecija ang umano'y may pinakamataas na bilang ng mga idinipositong armas sa mga otoridad, habang ang iba naman ay mula sa lalawigan ng Bataan, Olongapo City at iba pang lugar sa Central Luzon. Layon ng naturang programa ng pulisya ang matiyak ang seguridad para sa kapayapaan ng nalalapit na local and national midterm elections sa Central Luzon. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500, ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit. Uminom ng DTX 500, the super antioxidant capsule. Ito si K5 Roel Tarayaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Central Luzon. K5 News FM. Balitang National. Balitang National. Las 6:39 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal, ang balita ginadulong sang DTX 500. Nagatap na sang vertigo kag aneurysm. Ginmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Armed Forces of the Philippines ang gilayon kag maidid nga investigation sa pagtibusok sang FA-50 fighter jet sa Talakag, Bukidnon kag kamatay sang duha ka mga piloto. Suno kay Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro, luyag mahibaluan sang presidente kung ano ang kabangdanan sa pagtibusok sang supersonic aircraft. Dugang pa ni Attorney Castro na lubos nga ginkasubo ni Presidente Marcos Jr. ang pagkapatay sang duha ka mga piloto sang Philippine Air Force nga sanday Major Jude Salangoy kag First Lieutenant AJ Dadulia nga kalaslon pa sa masunod nga duha ka semana. Nagpalabot man sang pagbuylog ang presidente sa kasubo sang manghimata sa nagkalamatay. Sang Lunes ang ginreport nga nadula ang FA-50 fighter jet samtang nagahiwat sang tactical night operations
Kag sining karon lang gin-confirm sang Eastern Mindanao Command nga nakita na nila ang nagtibus sa fighter jet sa kabukiran sang Bukidnon, si Undersecretary Claire Castro. Sa huli nating pagkakaalam po, natagpuan na po ito at talaga po pinamamadali po ng ating Pangulo ang maagarang pag-iimbestiga po dito kung saan nagkamali at kung ano pa ang maaaring maging remedyo sa mga ganitong klaseng pangyayari. Hindi po natin syempre po ang ating damdamin po patungkol po dyan ay nakakalungkot po kapag nangyayari sa atin to. So maagaran pong pag-iimbestigasyon din po ang inutos po ng ating Pangulo dyan. Ginbaton na ni President Ferdinand Marcos Jr. ang pag-resign sa pwesto ni Department of Information and Communications Technology kon DICT Secretary Ivan Uy. Sunod sa Malacanang, pahamtang anay si PBBM o kon si President Marcos ang officer in charge agud nga pamunuan ang departamento samtang nagapangita sang mangin bag-o nga tiglikom. Ginpad-od ni Palace Press Officer kag PCO Undersecretary Claire Castro nga hindi maapektuhan ang mga serbisyo kag programa sa ahensya bisan may pagbag-o sa liderato sa mga masunod nga inadlaw. Ginalauman nga sa masunod nga adlaw nagaamaga-anonsyo si President Marcos ang bag-o nga tagdubalahan sa nasabit nga ahensya. Lasai sa 42 sa aga, oras kinadulong sang DTX 500. May benefit package na mahimo ma-avail ang mga miyembro sang Philippine Health Insurance Corporation na maka-experience sang heat-related illnesses sa tunga sang mainit nga panahon. Suno kay Dr. Israel Francis Pargas, tagahambal sang PhilHealth, nga ang mga balatian nga sakop sang benefit package among heat exhaustion, heat syncope, kag heat stroke. Ang coverage sang benefit package yara sa 12,000 pesos tubtob 18,000 pesos. Sa katapusan nga balita national, nag-angal ang palasyo sang Malacanang sa nangin banat ni Davao City Mayor Baste Duterte nga nangin halog ang gobyerno sa mga kriminal kabangdanan nga nangin lapnago naman ang nagkalain-lain nga criminal activities. Buwalta sang palasyo o kon ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro nga dapat magpakita sang datos si Mayor Baste sa pagpamatuod sang iyang nga alegasyon. Ginatagan pagtamon ni Castro nga kun basihan ang crime statistics sa sa Philippine National Police o kon PNP, nagapakita nga mas mataas ang crime rate sang panahon sang iya amay nga si Anay President Duterte ikumpara sa karon nga administrasyon. Lasai 44 sa aga. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag Mighty C. Sa Amerika, temporaryo nga ginuntat sang Estados Unidos ang intelligence sharing sa Ukraine. Ini ang gin-confirm ni National Security Advisor Mike Waltz kung sa din ila anay gintunan ang tanan nga aspeto sang relasyon sang duha ka pungsod. Gilayo naman sila nga ginpahibalo ang decision sa National Security Advisor sang Ukraine. Ginpahayag naman ni US Central Intelligence Agency Director John Ratcliffe nga mapadayon lamang ang intelligence sharing kung magsugot na ang Ukraine sa hingyo sang Estados Unidos. Sa katapusan nga balita international, sa South Korea, aksidente nga nahulog sang isa ka South Korean fighter jet ang mga bomba sa isa ka civilian area samtang nagapatigayon sang live fire military exercise sa Pucheon, South Korea nga nagresulta sa pagkapila sang 15 katawo. Sa isa ka statement, ginpahayag sang Sokor Air Force nga aksidente nga nahulog sang KF-16 fighter jet ang MK-82 bombs. Sagot sa isa ka firing range nga nagtugas ang kahalitan. Ang nasambit nga fighter jet ang nagpakigbahin sa joint live firing drills ng Air Force kaupod ang Army. Nagresulta man ang insidente sang pagkawasak sang 3 ka balay, isa ka simbahan katoliko, isa ka greenhouse, apang wala man direkta nga nag-igo diri ang mga bomba.
6:45 sa aga, libre ang consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Maghapit ikaw sa Klinika Outlet sa Pasay, Salvacion Street, Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog, sa Cosmart. Sa Miagao, Baybay Norte, Orbe Street, Miagao. Kagharo, Iloilo City Branch. Sa kilid lang sang Robinson's Place, Haro. Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Balitang Negosyo. Ang business news ginadulong sang D3 Bio. Gusto mo nga mag-ayo sa trangkaso kag fatty liver, tumar na D3 Bio. Naghabok pa ang kabugusan nga utang sang gobyerno sa Pilipinas sa 16.31 trillion pesos sa pagtapos sang Enero 2025 base sa data sang Bureau of Treasury. Sa utang, 67.9% diri ang gikan sa domestic debt, samtang ang nabilin nga 32.1% ang naghalin sa utang sa luwasang pungsod. Sa piyak sini, ginpahayag sang Bureau of Treasury nga manageable sa gihapon ang utang sang gobyerno kag wala sang dapat kabalakan suno sa economic managers sa nagadako nga utang sang pungsod tubtob na kapadayon ang pag-uswag sang ekonomiya. Sa reference rate, 57 pesos and 46 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 61 pesos and 98 centavos ang euro, 40 pesos and 4 centavos ang Canadian dollar, 149 pesos and 26 centavos ang Omani Rial, 152 pesos and 44 centavos ang Bahraini Dinar, 43 pesos and 10 centavos ang Singaporean dollar, 73 pesos and 98 centavos ang pound sterling, 64 pesos and 76 centavos ang Swiss franc, 81 pesos ang Jordanian dinar, 15 pesos and 32 centavos ang Saudi Arabian rial, 36 pesos and 37 centavos ang Australian dollar, 15 pesos and 65 centavos ang United Arab Emirates dirham, 186 pesos and 46 centavos ang Kuwaiti dinar, 15 pesos and 96 centavos ang Qatari rial, 7 pesos and 39 centavos ang Hong Kong dollar, 58 pesos and 19 centavos ang Bahamian dollar, 9 pesos and 94 centavos ang Brazilian real, 15 pesos and 89 centavos ang Israeli new shekel, 32 pesos and 94 centavos ang New Zealand dollar, 7 pesos and 93 centavos ang Chinese yuan, 1 peso and 70 centavos ang Thai baht, 65 centavos ang Lebanese pound, 1 peso and 58 centavos ang Turkish lira, 12 pesos and 93 centavos ang Malaysian ringgit, 43 pesos and 52 centavos ang Brunei dollar, 1 peso and 75 centavos ang New Taiwan dollar, kag 35 centavos ang Indonesian rupiah. 6:49 sa aga. Blessed morning, Sir Jean Ray Siman. Sir Jean Ray Siman and family sa Sambag, Zaraga, Iloilo. Ma'am Mirasol Kiatson Kadigal, Sir Jun Kadigal sa Sapian, Capiz. Ma'am Maribel Pareñas, kay Sir Ruchel Del Carmen Arcega sa Lanitaro. Sir Ronnie Silva, kay Sir Aldrin Beret, Ma'am Marie Thalia Mitzelina, Sir Bebo Soloso and Ma'am Betty Soloso sa Dueñas, Sir Don Lapata Calvo, Ma'am Celine Supi Calvo, Ma'am Terry Grace Calvo and Sir Alan Calvo sa Maribuyong Dueñas, Iloilo. Magpangape na kamo, DTX Coffee Mix. Balitang Sports. Padayon nga nagabubo ang pagtamyaw kay NBA star LeBron James matapos nga nakahimo sang panibag-o nga record. Inibangod siya lamang sa kasaysayan sang NBA nga mayara sang 50,000 points sa regular kag playoff season. Naangkon sini ang nasabit nga record sa pagdaog sa Los Angeles Lakers batok sa New Orleans Pelicans ang Miyerkules sa score nga 136-115. Naibaluan nga antas ang hampang sa
na kinahanglan na lamang na Lebron ang 1 point agon makong record bangod mayara ini sang 49,999 points sa gintingob nga 41,837 points sa regular season kag 8,162 points sa playoffs. Lubos naman nga nagpasalamat sa NBA star sa iya na lista nga panibag-o nga record. Alas 6:51 sa aga, blessed morning Sir Bambo Duremdes Nava IV. Sir Bambo Nava sa Dumangas, Iloilo. Congressman Bebot Nava, kay Ma'am Ding Nava, and Sir Rami Ramos. Number 1, Barangay Kagawad, Rami Ramos sa Pulao, Dumangas, Iloilo. Blessed morning Sir Marcelo J. Haudian. Sir Marcelo Haudian sa Molo, Iloilo City. Yorka kag Pilio families. Ken Shine Yorka. Ken Shine Yorka, good morning sir. Sa mga tricycle driver sa Balantang Haro, nagapamati sa K5 News FM. Akasya Karinderya, Ma'am Cris Rivera, Sir Eddie Centino, kay Sir Boy Boy, kay Sir Eric. At sa mga nagapamahaw dira, ipadalundo ng healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Ita Ambing Baes Kabasat. Kay Ma'am Gingging, Lenny Ligada Havelosa, Sir William Sapanta, Romar Pangilan, Marcelo Haudian, good morning. Las 6:52 sa aga sa Pilipinas. Balitang Entertainment. Balitang Entertainment. Ang anay magkontrahanay nga Miss Universe kag Miss Grand International ang subong magatingog puwersa sa nasambit nga global event nga natalana nga hiwaton sa Nobyembre sini nga tuig. Ini matapos nga gin anonsyo nga si Nawat Isarag Cyril ang ma-organize ang 2025 Miss Universe pageant nga pagkahiwaton sa Thailand matapos ang ila nakuha ang Thai franchise. Dugang pa bangod, franchise holder na sang Miss Universe Thailand ang Miss Grand International. Sila man ang authorized nga mag-organize ng search para sa mangin tiglawas ang Thailand sa Miss Universe pageant sa sulod sang 5 ka tuig humalin subong nga tuig 2025. Mga gwardya sang WIT, Western Institute of Technology, good morning. Kay Chimich Hermano, Sir Jethro Gabiason, Sir Orbus, pamatigid sila, tumar na kamo ha, D3 Bio. Ma'am Ludi Gulilao, Romars Place, kay Sir Romar Datoon, Agsalalay, and Romar Eatery sa Stoplight sa Sambagaro, mga taga City Hardware Sambagaro, kay Jordan, kay Albert, Butch, Liovel, and Valentin from Ma'am Ludi Gulilao. Mga pinakamo ha, Pre-Bio Coffee. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Ang Balitang Extra Special niya dulong sang DTX 500. Sa Davao City, pilason ang lalaki, 50 anyos. Matapos kintiro sang iya kaupod sa ilimnan. Kasunod sang pagpabugal nga hindi siya madutlan sang bala, hindi kita na madutlan, Ma'am Bete Soloso, Sir Bebot. Nagiinom ang duha sa magtikal ang biktima, Ma'am Marie Talia Metzelina, Sir Eric Gose, nga hindi ni madutlan sa bisan anong nga klase sang bala. Angod sini nagkuha sang air gun ang kaupod kagin tiro agod testingan kung hindi gid man ini madutlan. Samtang sa investigation sang pulis nagagawa nga mismo ang biktima ang naghangkat sa suspect nga tiroon siya bangon hindi sa gani madutlan. Tugas ini nagkuha sang air gun ang suspect kagin tiro siya sa tuhod kag didto nagyabaw ang biktima sa kasakit kag pilason ang iyang tuhod kag kinahanglan nga operahan. Nagsungka man ng suspect kay pahayag ang iya gingamit among air gun na may bala nga pellet na ginagamit man niya sa pagpaniro sang pes-pes. Kapangatubang ini isang kaso nga frustrated homicide at paglapas sa Comelec gun ban. Ay, doro la kamot namanan. Basta gani bala manong Rene Verdejo kay Sir Bebot Soloso magtikal doon niya tao.
Dorogid it kalaglagan. Simit Sermano, good morning. Manamurugid nga tao kao. Dutlan gani ya sarakyan kadulot gani. Lawas paktawo. Ilam dulang. Simit Sermano gapamati oh. Hindi gid magpabugal, hindi magpabugal. Ang pagpabugal kag pagkamatinastason sang tawo makalaglag sa iya. Pride goes before destruction and haughtiness before a fall. Proverbs 16:18, Lubaton 16:18. Sobra lang nga tikal. Hindi magtikal. Hipos lang bala sekreto, buna lang. Ginakangilaran sang Dios ang tanan nga bugalon, kag sigurado gid nga pagasilutan sila. Pride disgusts the Lord, take my word for it. Proud men shall be punished. Proverbs 16 verse 5. Di ko nabuol mo ya katel mo. Ang Laura sa Magaysay. Ang oras alas 6:56 na sa aga, Philippine Standard Time. For there is no other God but me, a just God and a Savior. No, not one. Wala na sing iban nga Dios, kundi ako lang, ang matarong nga Dios, kag manluluwas. Isaiah 45 verse 21. The Lord will give me greater honor than before, and turn again and comfort me. Himuon ako sang Dios nga labi pa kadungganon, kag lipayon niya ako liwat. Psalm 71 verse 21. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Ma'am Glyza Gallo, good morning ma'am. Sir RG Calanoy Balansa, and birthday greetings kay Boss Corpus from Sir or Ma'am Chimits Hermano. Ma'am or Sir? Ang Chimits ngayon eh. Sir Boss Corpus, happy birthday sir. Ang oras alas 6:58 sa aga, Philippine Standard Time. Ted Aujero Francia kag Alex Escalante sa DTX 500 Morning Newscast. Magpamati sa Health Alert. Inyo nabatian ang DTX 500 Morning Newscast. Biyernes, March 7, 2025. 27 degrees Celsius ang temperatura sa sininga oras. Romel Soriano Jr., Ma'am Rene Rosta Lamor, Margie Pangilan, kay Sir Rainier Sonsa, Ma'am Tersila Ongkay Disena, Ma'am Rhea Mahilom, Sir Jean Ray Siman, thank you. Kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa